Ano ang porga o deworming? Ang porga o deworming ang pagkakas sa mga lugay sa aton tinai sa paagi sa pag-inom sang bulong. Ang mga lugay nagaagaw nutrisyon nga dapat makadto pa sa tawo nga apektado. Nagahatag ini pananakit sang tiyan kag pagsuluka. Mahimo man ini mangin rason sang malnutrisyon sa mga bata. Makaangkon ikaw sang lugay kung wala ka gapang hugas ang imo kamot pagkatapos mo halin sa banyo. Paghikap sa mahigko nga butang, pag-uyat sa mga sapat o kung ano pa nga butang nga mahigko. Mahimo man ikaw magkalugay kung nakakaon ikaw sang karne nga wala maayon na luto o kung mga prutas kag mga ulutanon nga wala nahugasan sang maayo. Mahimo man ini makuha kung ikaw nakainom sang kontaminado nga tubi o kung nakakaon sa mga pagkaon nga naitlogan sang lugay. Ang mga sintomas nga ang bata may lugay amo ang mga masunod. Gapalanakit ang tiyan, wala gana magkaon, pagpalakatol sa gawi sang buli, pagpalanuka, gulpiada nga pagniwang, anemia, nubo nga IQ kag pigaw nga resistensya. Amo ina ang rason nga hindi gid kita magduwa-duwa nga magpaporga. Inigali si siya na nagapahanumdom, mas maayo ang preparado.